2013 sanggin kilala bilang guro ng Pag-asa Awardee sa Department of Education kag Bangko Sentral ng Pilipinas ang manunudlo sang Santa Barbara Central Elementary School nga si May Pangantihon. Ang iya advokasya pagkinot sa kwarta nga iya ginatudlo sa mga bumulutho. Isa sa mga pamaagi nga iya ginatudlo amo ang Bamboo Coin Bank. Halin sang inyang iya ginsuguran sang 2009 tuman nakadamo sa nakabenepisyo sa sininga proyekto. Mga kapuso, makapunta subong nga aga ang isa ka manunudlo gikan sa Santa Barbara nga nagaduso sang advokasya sa pagsupot sang kwarta. Si Ma'am May Pangantion. Ma'am May, good morning. Morning, attorney. Kamusta ikaw, ma'am? Kamusta ang imong mga estudyante? Labi na nga ti new normal sa patag sang edukasyon kita subong. Okay, good attorney, pero amo lang na wala sang face-to-face. Dira lang kami nagkakita na sa messenger, sa text. Anyway, ma'am May, istoryanta ni subong imong proyekto about saving para sa imong mga estudyante. Paano ni nagumpisa nga na panumduman mo man nga tagaan sang importansya sa imo pagtudlo sa imong estudyante, ang importansya sang pag-save no sang ila kwarta? Kun nga father, gin-advise niya gid ako nga mag-save gid ikaw sa kwarta mo kay hindi sa tanan nga oras may kwarta kita nga ipadala sa imo. So gina-save ko gid ang akon nga allowance. So na-connect ko ini nga personal experience sa pagtudlo ko man. Paano mo gina-explain sila nga importante ini? Isa ini sa mga life skills nga dapat i-develop sa mga bata nga pareho ninyo. Umuna pero ang ginahatag ko sa mga kabataan kay ang pangabuhi naton, we have ups and downs. Kinahanglan gid naton nga may ara gid kita nga panigana in the future. Kag isa man ini nga makabulig nga mangin maayo ang ilang future sa ilang mga palabuton. Paano naman ang response sa mga estudyante? Anong nanging impact sa ila? And maybe di nila nagamit ang ilang mga savings. Anong nanging impact sa imo proyekto, ma'am? Isa ka bata namon no, at the age of 12 years old, nangin champion siya, ultimate winner siya sa the whole Philippines bilang batang bida sa pag-iimpok. Kay gingamit niya gid ang akon nga advocacy, gin-follow niya kag nangin advocate man siya sa financial literacy. Pagtapos may ara kita nga mga ginikanan nga masugata nga nagapasalamat gid nga ma'am inang baka nami gid bala kay ang bata ko kabalugin siya mag-save sa kwarta niya kadako na sa kwarta niya sa passbook. Kag tapos ang hambal man sang isa ka nagaobra man sa bangko diri nga ma'am ang abi mo bala ang hindi lang bata subong ang naga-save pati nang ilang parents. So do kanami ilang pamatian ang mga amuna. You are also recognized nga bilang guro ng Pag-asa Awardee. No? So, tell us about this award. No? Paano ni nga ikaw ang napilian? Kag among pila ang ginpilian? Probably the whole country, ikaw ang ginpili. Yes, ang guro ng Pag-asa, isa ini siya ka search for guro ng Pag-asa sa the whole Philippines. So sa tanan nga regions throughout the country. Paano ako ang nangin awardee, ultimate winner sa the whole Philippines. Ang isa ko gid lang siguro sir na mahambal dira is ang guiding principle ko nga gintudlo sa akon nga father who was once a teacher na hambal niya sa ako, never go home without making other people happy. Ginambal ko gid per me nga Lord help me and send me to other people to be a blessing to them. So ko kay ano man ang aton diri nga purpose diri sa kalibutan but to serve others, to love others no. So amo ini siguro ang isa ka factor nga ginag-push gid sa akon ni ipursu ang ini nga advocacy kay amo gid ang makabulig sa future sa aton nga mga kabataan. And ang akon bala nga isa pa gid nga if you love doing good things for the kids, reward will just follow ang akon nga advocacy. So na-appreciate nila kag nahatagan nila value kag ginapasalamatan ko gid ina. Muna gali, no? Sige. Nga, there's a device nga ti kung matakos mo, you'll get an idea how much you can save, no? Very important. Yes. Ma'am, let's go to this one other project of yours. No? I'd like you to elaborate on this, yung Bamboo Coin Bank project. No? Ano ning Bamboo Coin Bank project nimo?
Okay, ang Bamboo Coin Bank project amo ni siyang innovation ko sa financial education ko nga lesson. Ang kids save their money in the Bamboo Coin Bank kay gin-contextualize ko man ning lesson ko kay sa Santa Barbara damo sa Sangkawayan. So sini sa Bamboo Coin Bank dira nila i-save ang ilang nga kwarta, and then kung magdako na nag-advise man ako sa ilang hindi naman pagpadugayon pag i-deposit na dayon man sa bangko. Your advice na lang not only to young people but to everyone, no, on the importance of saving, on the importance of financial management, no, in the importance of all this, no, ini mga advocacy nimo nga importante ni hindi lang sa mga estudyante kundi sa tanan nga miyembro sa bilog nga panimalay. Ang best din nga saving kag investment naton is save and invest yourself to God, and everything shall be added unto you. Ara ang Ginoo nga nag-ubay sa aton nga mga plano. When it comes to money management and saving money, make saving money as a daily gift to yourself. It's more than just a habit of saving money, but it's giving importance to the blessings na ginhatag man sang Ginoo sa aton hindi naton pagkuyangan, ang ginhatag nga blessings man sang ginikanan sa aton nga tagaan gid naton sa importansya. And when it comes to money management, diversify your money, save it in the bank, invest it sa mga business, use your potential, your talent, develop your skills kay it will add income to you every day. Amo ni siguro attorney ang Kanami sa advice mga sa ina. advice, and I hope sa mga nagapamati da, no, try to save, no, kay ti ako bata pa gintrain ako sang kanan ko ang mga lata sa balay ginapuno ko na pagkatapos ng tuig. Ti sa unang ginadedikaran mo toys man lang ti wala ka nagapangayo ti imo na ginabakal, pero later on in more serious matters, mga kilanlanon mo na, pwede mo na mabakal. But it begins with financial management. Otherwise, no, wala ka sang puluton sa tion nga kilanlanon mo na. Thank you good, Ma'am May, sa imo advice sa amon tanan Salamat gid sinaga. attorney. Hopefully, we can have that culture for everyone, the culture of saving, para nga magabot sa punto man nga kilanlanon kita, may puluton kita, hindi kita madulaan bisan papano. Okay? Dugang impormasyon kag good vibes sa pagbalik sang GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.